kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa balita lokal, Bro Center wala naguntat sang operasyon. Samtang 7 ka mga sagaynon nagpositibo sa COVID-19. Sa aton mga nagapanguna nga balita national, face-to-face classes ginakabalakan nga magresulta sa pagsaka sang COVID-19 death sa Pilipinas. Samtang vaccine supply, wala malakip sa agreement sa Pilipinas sa Pfizer. Sa aton balita international, top aide ni President-elect Biden nagpositibo sa COVID-19. Sa aton balita sports, NBA G League veterans dog batok sa Team Ignite. Kag sa aton balita entertainment, Art Evangelista ginkaakig ang report sa natabo nga pagpanginto sa lantern vendor. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time alas 6:05. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Una sa aksyon! Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:11, kakaroon sa detal na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginklaro ni City Administrator M. Ang nga padayon ang operasyon sa Bacolod Respiratory Outpatient Center para sa pagserbisyo sa mga bakulodnon nga luyag magpaidalom sa konsultasyon. Suno kay ang may nagakaigo nga mga doktor nga naga-duty sa pag-akomodar sa mga pasyente nga nagapadulong sa lugar, samtang may naga-duty man yung mga health workers para sa pagpatigayon sang swab test. Sa piyak nga bahin, pila naman ka mga individual nga sadto naging kabahin sang sektor nga ginpaidalom sa surveillance test apay napaslawan nga magpadulong sa lugar ang sakaron amat-amat nga ginaschedule sang syudad para sa swab testing sa bahin sang BRO. Ginpasiguro ni Councilor Lady Glass Gonzales ang Liga ng mga Barangay President sa syudad sa Bacolod ang partisipasyon sang tanan nga mga punong barangay sa syudad angod sa natalana nga Business One-Stop Shop o Kunbos sa bulan sang Enero. Suno kay Gonzales, nagpasiguro nga magakooperar ang mga kaupdanan sa Liga sa tuigan nga aktibidad. Base sa memorandum nga ginpagwa sang alkalde, ang boss patigayunon sa Ayala Malls Capital Central sa palabuton nga Enero 4 tutob Marso 31 sa masunod nga tuig. Yearly na doon na obligasyon, no? So it is a part of our mandate sa barangay. Hindi na siya dapat pangabay si Mayor kaya it is also our mandate to participate sa boss, no? Kung sa ato na business one-stop shop. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Lady Glass Gonzales. Sa dugang nga balita lokal, 7 ka mga sagaynon ang nagpositibo sa COVID-19 sa unang schedule sang gintanyag nga libre nga RT-PCR swab testing sang syudad para sa magapauli sa ila lugar sa holiday season. Suno kay Attorney Ryan Bonghanoy, ang IATF head sang syudad, sa atong Desyembre 12, may 35 ang nagpaidalom sa swab test kag 6 diri ang nagpositibo sa virus. Kag sang Desyembre 13, may 55 ang nagpa-swab test kag isa naman ang nagpositibo. Dugang pa ni Bonghanoy, ang 7 ka mga nagpositibo ginkuha na sang lokal nga panguluhan sang syudad kag ginpaidalom sa karon sa 14 ka adlaw nga isolation. Buwas nga adlaw kag sa Desyembre 20 amo ang ulihi nga mga adlaw nga magapatigayon sang libre nga RT-PCR test. Kag ginapangabay ni Bonghanoy nga magigangod sa LGU para sa swab testing nga patigayunon sa gihapon sa Benjamin Hall sa syudad sang Bacolod. After the swab, the advice na sila to do isolation, no? Behind the result. So, pagwas ng result, ginsugat sila namon. So, bungari na sila sa facility sa Ultraday. Yes, pick up na po sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Ryan Bonghanoy.
Ginapanugyan sa local government sa syudad sang San Carlos nga likawan ang pagtipon-tipon subong nga holiday season. Suno kay Mayor Rene Gostilo, base man sa gin-issue nga Executive Order number 271, ginalikawan ang pagtilipon kangay sa parties, reunion, social gatherings, caroling kag iban pa nga mga aktibidad agud malikawan ang paglaptas sang virus dala sang COVID-19. Dugang pa ni Gostilo, una sinigin pagwa ang pagdumili sa social gatherings apang gilayon nga ginamyandahan bangod basis sa pagsulundan sang DOH National, ginapahanugutan ang limitado nga pagtilipon sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine. Ginaprobahan sa Regional Interagency Task Force kon RIATF ang suspensyon sa pag-abot sang local stranded individuals o kung mga LSI sa syudad sang Talisay. Sa duwa ka pahina nga dokumento nga pirmado ni RIATF Head Secretariat sang DILG6 Christian Nagaynay kag DOH6 Regional Director Marlene Conbucar, ginaprobahan ang suspension sa pagbaton sa mga LSI sa syudad sang Talisay umpisa Disyembre 20, 2020 tubtob Enero 2, 2021. As of 8 a.m. sa Disyembre 17, 2020, ang syudad sang Talisay may 642 ka confirmed cases, 608 ka mga recoveries, 12 ka aktibo nga kaso kag 22 ang napatay. Sa katapusan nga balita lokal, naka-blue alert status sa karon ang tanan nga Disaster Risk Reduction and Management Unit sa Negros Occidental bangod sa Tropical Depression Vicky. Sa advisory nga gipagawa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga human ang chairman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC, tungod nga ang probinsya nakapaidalam sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, kinahanglan nga pabakuron ang disaster units kinahanglan nga pabakuron sa disaster units ang preparasyon kag magpatuman sang proactive measures sa posible pagbaha kag landslides. Samtang ang tanan naman nga district hospital ginpaidalom sa karon sa code white agud masiguro nga preparado ang tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita Mayong gabi sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Sa kay Sir Martin Aliling, good evening, watching from Imos, Cavite. Sa kay Sir Kenneth Valencia, mayong gabi dira sa imo, sir. Kag Merry Christmas. Sa kay Sir Erwin Gonzalez, good evening action and monitor lang kami diri sa Maaw, Bagos City. Sa kay Chel Taroza, good afternoon, I'm watching from Toboso, Negros Occidental. Madaming nga salamat. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening man. Sa kay Ana Lu Tamba, good evening.
Sa kay Sheikh Sean Defensor, mayong gabi ilang dra kag patamyaw niya pamilya Gordon kag Defensor, always gid nga naga-watch sa Facebook Live. Sa kay Sir Victor Tugaf, good eve, action an from Banwasang Morsha. Sige, salamat gid. Sa kay Ma'am Mary Giselle Bustillo Halapa, good evening, action an Barangay Tagukon, Kabankalan City. Sige, thank you so much sa mga naga-monitor dira sa syudad sang Kabankalan. Sa kay Wilma Cabarles, good evening. Tamyaw-ya ang iyang mga hinablos nga si Clarence kag si Clariza. Sa kay Marisa Lesita de la Cruz, good evening man. Sa kay Emma Aquala Kelstrom, good evening, action an liyog tamyaw man ang Evelyn Panel sa Dos Hermanas, Talisay City. Happy weekends and stay safe. God bless, greetings from Sunny but ko, okay. Abi ko ngalan. Sunny but cold Sweden. Sige, salamat gid ma'am. Sa kay Ramona Azaro nga naga-monitor dira sa Barangay 35. Sa kay Leiden Navarrete, good evening, action an kag sa tagsa ilabi na gid sa mga taga Pulo Pandan. Sige, salamat man. Sa kay Bambi Serrano Defensor, good evening. Naga-monitor sila sa Est Home 3, Barangay Estefania, Serrano and Defensor family. Thank you so much. Kay Sir Alex Montesa, good evening. Sa kay sige. Kay Ma'am Jocelyn Arisibita Olak, good evening man. Sa kay Sir Bert Heraposco Caraballo, good evening. Naga-monitor Hotada Handumanan Bacolod. Sige, salamat gid Sir Bert Heraposco Caraballo. Sa kay Ma'am Mary Jane Saludares, good evening man. Naga-monitor from Hong Kong. Sa kay Ma'am Jocelyn Arisibita Olak, kay JR Mainit Rihon, good evening. Kag kay Sir Thomas Bronyola nga naga-monitor man sa Siningatinion. Kag syempre sa mga ka-Energy Fans Club members, sila their President kay Dennis Tiboroma sa San Enrique, sa ilaman nga Vice President kay Regentan Villalon sa Manapla, kag sa ilang Secretary sa kay Anthony Jones Havillo Ceblano dira naman niya sa Kawayan. Sa kay Ma'am Cecilia Oleo, good evening, naga-monitor sa Cebu City. Sige, standby ko tadanay sa aton man National News.
ginakabalakaan nga magsaka ang COVID-19 death sa Pilipinas kung ibalik ang face-to-face classes sa una nga 6 ka bulan sang 2021. Sa pagtuon sang Asian Development Bank o kun ADB, 8% nakita nga pagsaka sa COVID-19 death sa Pilipinas. Samtang nagwa man sa pagtuon nga dako ang epekto sa pagsira sa mga eskwelahan sa ekonomiya kag sosyedad, subong man sa kayong lawas sang publiko. Bangod sini ginapaabot nga magalala ang problema nga magdulot sang mas mataas nga kaso sa nagakapatay kag nagamasakit sa malawig nga panahon. Ginklaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala malakip ang vaccine na supply sa ginsudlan nga confidentiality disclosure agreement akong CDA sa gobyerno sa American firm nga Pfizer para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Ani ang reaksyon ni Vergere sa komento ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. kag Senator Panfilo Lacson angon sa ginaligar ulihing aksyon ni Health Secretary Francisco Duque III sa CDA deal sa Pfizer. Una, ginpahayag ni Duque nga ang DOH pagkatapos ng review sa legal team nagperma sang CDA sadtong bulan sang Oktobre kag ang negosasyon sa pag-secure sang vaccine supply sa Pfizer ang nagapadayon. Ginatugutan na sa Interagency Task Force Against COVID-19 ang mga dumuluong nga may valid kag existing visa nga nagbiya sa Pilipinas halin sang Desyembre 17 nga makabalik sa pungsod kung makakomply sa pila ka mga kondisyon. Ang kondisyon ginalakipan sa nga valid kag existing visa nga may petsa sa pag-abot, pre-book quarantine facility kag pre-book COVID-19 testing sa laboratorio nga nag-ooperate sa airport sumuman dapat ipaidalam sa maximum capacity sa inbound passengers sa port kag date of entry. Ang nasambit nga mga kondisyon ipatuman sa mga dumuluong nga may visa sa idaluman sang Section 9E kag 9G sang Commonwealth Act o Commonwealth Act 613. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Testing Czar Vince Dizon nga ang gobyerno national malapit na sa target nga makapaidalom o kung nakapaidalom sa COVID-19 testing sa 10 million Pinoy tubtob sa unang quarter sang 2021. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni Dizon nga masobra sa 6.5 million individuals na ang napaidalom sa testing sa nagkarainlain nga parte sang pungsod. Apang ginpahayag ni Dizon nga hindi pa dapat nga magpagkaman o magpakampante bago nagapabilin ang COVID-19 pandemic. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26. Detalye sa aton balita international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. And pabalik diri sa aton nga Facebook Live greetings. Di na ko to. Sakay Bobot Bawiga, good evening. Sakay Ma'am Rosemary Samson Bose, good evening sa mga taga-barangay Bayabas sa Banwasang Valladolid, Negros Occidental sa Catalogo family, labi na gid sakay Chay Niknik. Sige, salamat gid. Sakay Sakay Leo Socamo, good evening. Dira sa imo. Kag mayo lang nga paga monitor. Sige. Sa mga ka-action naton, continue lang sa pagpadalaman sang inyo nga mga mensahe, inyo diri nga mga greetings sa siningatin ni On. Kay subong marami tayong time. Char. So kay Guillermo Gimo Clarito. Nga nagapamati kuno sa subong iya nga gabi. Sige salamat gid Sir Alex Montesa. Lawag na tanan-tanan. Kay tamyawon ta. Okay. By the way, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, sino pa ged? Kay Ma'am Rose Guevara, mayong gabi man dira sa inyo. Tanan. And Merry Christmas and advance Happy New Year sa aton tanan. Sige. Monitor lang Sa kay Seth ni Palas Magwad, nga naga-monitor man sa siningatin ni On. Thank you so much, kid. Anong nga tabo sa akon nga nung loading lang niya. Dahil lang gid ba. I-refresh ta danay do mahina ang kalaban sa nga akon nga Facebook Live. Oh. Ano yung natabo? Wala na gid nag-view action El Rey. What happened? Dahil lang gid. Okay. Nalagyan kay i-check ta danay.
Naglo-loading siya eh. Okay. Sige. Aha. Okay na sa. Ikaw nagagiyo, Action El Rey? Yeah, may lang kapag-giyo. Sige, segment pa natin yung mga ka-action nga nag-monitor sa mga gabi. Salamat, Ged. Okay. Maulan, nung gano'y subong. Uy, by the way, sa mga ka-action gali natin, kung din ka mo subong nga parte sa Bacolod ay ang Negros Occidental do apektado subong sa nga ulan, bagyo, kumbaga. Halong-halong kita. Kung wala malang sa nga importante gid nga kaladtuan, mas mayo nga magtenera na lang sa inyo etag sa kapanimalay, agod nga masiguro mo ang imo ikaayong lawas. Except sa sining COVID-19, ti safe ka paya kay tungod ang ulan subong, gamay lang nga pa basa kada sang bisan ganit ro talit hilang kun kay isa, mabasa ka, hindi ka makapaligo. Good luck sa imo, 'di ba? So, sige, halong-halong kita tanan, always. Syempre, sa liwat, salamat sa atong mga ka-action nga naga-monitor sa subong nga gabi.
Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:33 kagkaroon sa retaw na sa ngaton balita international. Ginkumpirmar sa transition team ni United States President-elect Joe Biden nga nagpositibo sa coronavirus disease si incoming White House Senior Advisor Congressman Cedric Richmond. Nakuha ni Richmond ang virus matapos ang ginpatigayon sini nga open-air interaction kaupod si Biden. Isahanon man nga nagkato sa estado sa Georgia para magkampanya si Biden para sa duha ka Democrats nga nagpapili sa eleksyon batok sa incumbent Republican senators. Sunog kay transition spokeswoman Kate Bedingfield, ginpasiguro sa mga nagtambong sa campaign rally nga tanan nga tawo ang naka-mask kag malapit sa 15 minutos lamang ang ginlawig sini. Samtang negatibo naman si Biden sa virus. Kag sa aton balita sports, nakarecord sang 20 ka puntos si Jalen Green, samtang nagdugang naman sang 6 ka puntos si Kai Soto sa hampang sang Team Ignite batok sa NBA G League veterans. Si Green amo ang top scorer sa Team Ignite apang ang ila pagtingwa wala makabanse sa G League veterans nga nagdaog sa hampang sa 125 kaga 99 nga score. Kasunod nga 7 ka mga players sini ang nakarecord naman sang double digits. Kag sa aton balita entertainment, wala na pungan sa actress nga si Heart Evangelista nga makapamuyayaw sa Twitter matapos mabasa ang report angot sa Christmas lantern vendor nga gininto sang iya nga kliyente. Sa Twitter post, nagpabut siya ang actress sang kaakig sa tawo nga wala ginbayaran ng mga parol nga ginorder sini sa vendor nga ginkilala sa kaya Kuya Lakay. Nag-viral sa social media ang litrato sang lantern vendor nga nagahibi bangod sa pagpanginto sa iya sang isa ka buyer. Sa vendor, naglabot sa 100,000 pesos ang total bill sa nga amo nga buyer. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:35. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 18, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!